Okay. So, Doc, may ara nga kun nag-improve na abi ang aton nga bone health. Nag-improve na aton nga bones, hindi na siya example, hindi na gid ba siya amo na ka nipis abi kay nag-undergo kita sa pila ka rehabilitation, nag-okay na siya. Pero Doc, may chances ba lang ang bulong for example, may mga supplements ka na nga ginainom ko para nga ma-maintain ang health sang imo nga ano kanini nga bone aside sa calcium do kay hindi man kita tanan ang makainom sang calcium. Also, usually amo na ang calcium no, nga 600 milligrams twice a day. Sa mga Mm. wala man o contraindication sa calcium, another is vitamin D with K2. So, Okay. we recommend vitamin D with K2 kay ini nag-absorb sang calcium nga gina-drive niya ini ang calcium nga magkagtugid sa imo tulan. Okay. So, we recommend you take vitamin D with K2 kay ini ginahigop yab lang calcium kadto sa imo Okay. tulan. Kaya otherwise, kung wala vitamin K2 ang imo vitamin D, ang calcium mo basi dira bala magpilit sa imo ya ugat, hindi Okay. magkadto sa tulan. Na kan ugdano pagid sa mga weight bearing exercise subla so walking, mga Mm. may exercise subla nga strength training, mga weights na pwede Oo. na siya sa imo. Kag mga exercise nga ma-improve imo nga balance. Tapos Okay. minimize na ang cigarette smoking, minimize na ang alcohol drinking, kag ang coffee kag tea minimize man. More increase mo ang imo nga water intake kag ang eating calcium rich foods. So inang pinakasimple lang laswa kada adlaw. Kay ang laswa na damo na ng 'di ba malunggay, Yes. moringa, mga green leafy vegetables na lalo ng moringa rich in calcium Okay. na no? So, ang mga dilis na rich in calcium na. So, eat more calcium-rich food. Kung wala man lang contraindication sa imo. Unless man balang doktor mo, hindi ka pwede ka take some calcium, no? I Okay. recommend that to prevent osteoporosis, yung increase calcium in your diet, increase protein in your diet. Thank you. Doc, may isa pa ka pamangkot. Ginahambal nga ang gatas mayara nga calcium. So, Mm-mm. ano Doc ka matuod nga ang pag-inom sang gatas pwede ni siya makaprevent sang osteoporosis. Okay. So ang milk ng rich man na siya sang calcium. So mayo gid kung wala ka lactose intolerance kay ano Mm. kay may mga Asians bala like sa aton nga damo bala hindi ka saho sang gatas kay Mm. nagalupot sila ang tawag sila lactose intolerance. Pero kung wala man lang ka lactose intolerance, may man matake ka sang gatas 2 glasses a day, at least 2 glasses para Okay, ma-meet Doc. mo ang requirements Doc, mo. Kaya ang isa ka glass, bisang ang isa bi ka glass sang gatas, 250 milligrams ang sang calcium. So, kung 2 glasses a day inumon mo, do 500, do hindi agad lang ma-meet ang kuan how. Do hindi agad ma-meet ang requirement nga mm, 1,200 milligrams per day. So, okay. kung ga-take ka sang calcium, abi, ga-calcium ka na supplementation, 600 milligrams once a day, so Mhm. ma-take ka lang 2 ka baso nga milk per day para ma-meet